Masanag ang paglaom sang mga Ilonggo sa pagsulod sang tuig 2020. Apang sa wala ginalauman, gulpi lang nga nagbaliskad ang tanan. Sa pagsulod sang COVID-19 sa Iloilo, nagdala sang pinakadako nga pagpanghangkat. Apang sa pagbuligay, naangkon ang kadalagan. Aton balikan ang dalagko nga hitabo sang tuig 2020 sa syudad sang Iloilo. Ini ang The Executive Review. Selebrasyon sang Dinagyang 2020 kag pagpatuman sang lockdown ang kaundan sang una nga 3 ka bulan sa sini nga tuig. Maduagon ang pagsugata sang Iloilo City sa tuig 2020. Imbukada diri amo ang Dinagyang Festival. Sa pinakauna nga tion, nasaksihan ang kahiwatan nga may bag-o nga konsepto. Ini ang Dinagyang Festival 360 degrees nga ginpatigayon sa bag-o nga Iloilo Freedom Grandstand. Linibo ang nagdagsa sa tuigan nga sadsad sa mga deboto sang Santo Niño. Matapos ang pila ka dekada, nagbalik man sa nagapanguna nga mga karsada ang mga barangay tribe. Sa ila paglibot sa downtown area, ginuupdan sila ni Mayor Jerry Treñas kag ang mga katapo sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Lakip man ang iban pa nga lokal nga opisyal. Matapos ang dinagyang, sunod-sunod na kuntani ang mga selebrasyon kag kahiwatan sa Iloilo City. Bulan sang Pebrero, natala na ang Parao Regatta Festival. Apang ginpaiway ini, bangod sang pamahog nga dala sang COVID-19. Bulan sang Marso, ginpatuman ang Enhanced Community Quarantine. Ginhugtan ang mga border pasulod sa Iloilo City. Nauntat ang pila ka mga trabaho. Limitado ang pagwa sang pumuluyo sa ilang mga panimalay. Sa pihak sa mga tikang agud mapunggan ang pagsulod sang virus, iniman ang bulan nga na-record ang 11 nga confirmed case sang COVID-19 sa syudad. Nagtuga man ini sang kahadlok kag kahangawa sa komunidad. Nakapangita naman sa pamaagi si Mayor Jerry Treñas agud mapahagan-hagan ang epekto sang COVID-19 sa pumuluyo. Iya ginpukaw ang mga Ilonggo, pinaagi sa pagpahanumdum sa mandatory nga pagsunod sang minimum health protocols base man sa mando sang National Interagency Task Force. Siya ang nagpagwa sang pila ka mga executive order kag mga ordinansa sa mandatory nga pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga mga lugar. Sa pihak sang ginpatuman nga Enhanced Community Quarantine, ginpamatud-an sa mga Ilonggo ang kapag-on kag pagbato sa pagatubang sa mga pagpanghangkat. Sa bulan sang Abril, gintukod sang alkalde ang inisyatibo sa pagtapna sang COVID-19 virus. Ang barko sang isa ka maritime school ginhimo nga quarantine facility para sa mga frontliner. Samtang ang Iloilo City Community College nangin uswag dormitory sa mga medtech, sang duha ka mga pribado nga ospital kag mga frontliner nga nakabaton sang diskriminasyon sa ila ginatiniran nga mga boarding house. Diri man nabuhi ang Ilonggo Pandesal nga ginpanagtag sa mga barangay nga apektado sang lockdown. Ang katsa halin sa harina nga ginagamit sa Ilonggo Pandesal ginhatag sa mga uswag sewers agud makahimo sa mga face mask. Ang mga mananahi nga ini nakabaton sang sweldo pinaagi sa kinitaan sang ginpatigayon nga auction sang artwork sa mga Ilonggo artists. Samtang ang ilan natahi nga mga face mask ginpanghatag sa mga barangay. May food pack meals man para sa mga frontliners pinaagi sa kitchen patrol na ginpangunahan ni First Lady Rosalie Treñas. Ang Uswag Community Kitchen amo naman ang nagluto sa mga pagkaon nga ginhatag sa pumuluyo sa barangay. May kapin 200 ka Uswag Community Kitchen ang nagserbe sa 180 ka mga barangay sa syudad. Mga preska nga utan kag prutas naman ang gimpangbaligya sa barato nga presyo pinaagi sa Uswag Rolling Store.
Sa bulan sang Mayo, ginkilala sang League of Cities of the Philippines ang mabasko nga kampanya kag inisyatibo sang syudad tuhoy sa mass testing. Ang mga inisyatibo kasubong sini agud matap na ang paglapta sang COVID-19 na talupangdan sang netizens nga amo ang nagtawag sa Iloilo City bilang Wakanda of the Philippines. Sa panahon kasubong sang pandemya, napakita ang pagbinuligay sa mga Ilonggo anuman ang estado sa sosyudad. Amat-amat ang paghalog sang quarantine status sa Iloilo City sa bulan sang Hunyo halin sa ECQ. Ginpatuman ang Modified General Community Quarantine. Sa pihak sini, ginpaagi sa virtual presentation ang pagsaulog sang Philippine Independence Day. Padayon man ang mga pamaagi agud matap ng paglapta sang virus kapareho sang mandatory mass testing sa syudad. Iniman nga bulan sang nagtukod sang quarantine facilities ang lokal nga panguluhan. Diri gimpangdala ang mga nagapauli nga stranded individuals kag returning OFWs. Libre ang pagtiner sa quarantine facilities sang syudad, pati na ang ila kinahanglanon pareho sang pagkaon kag vitamins. Ginhatagan man sang financial assistance ang mga miyembro sang LGBTQ kag senior citizen. Ginhatagan man sang trabaho ang mga nawadan sang obra bangod sa lockdown. Inyang natigayon pinaagi sa Cash for Work program sang Dole Tupad, kaupod ang Public Employment Service Office. Sa panahon sang pandemya, namukadkad man ang syudad sang Iloilo pinaagi sa beautification program, kag mural paintings kag ang bantog nga bike lane. Wala nakapugong ang COVID-19 sa pagpatahom sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Bisan may pandemic, masako ang mga personnel sang Iloilo City Beautification Program sa pagtanom sang matahom nga mga bulak. Mas nagdamo ang mga mural painting sa syudad. Agaw atensyon ang bakante nga mga pader nga ginhimo canvas sa mga Ilonggo visual artist. Ini ang tribute para sa mga frontliner. Bisan ang mga taytay, ginbutangan sang maduagon nga mga kolor. Ini nga mga tikang, may dako nga bulig agud mapaayo ang mental health sang pumuluyo nga nabukot sa ilang mga panimalay sang madugay nga panahon bangod sang lockdown. Bulan sang Agosto, ginsaulog ang ika-83rd Charter Day sang syudad. Apang, ang dako kuntani nga selebrasyon nangin online bangod wala pa ginpahanugutan ang mass gathering. Siniman nga bulan, mas nakilala sa bilog nga pungsod ang Iloilo City Bike Lane. Ang pagbisikleta nangin isa sa mga alternatibo nga transportasyon para sa mga taga Iloilo City sa panahon nga limitado ang passenger capacity sa pampubliko nga mga salakyan. Ang bike lane madugay na nga ginagamit sa syudad antes pa man ang pandemya. Nanging sentro sang artworks ang mga frontliner bilang paghatag sang pagkilala sa ilang mga sakripisyo para sa pagtapna sang COVID-19. Agaw atensyon ang mural sa Dalan Halandoni kag Ledesma sa tiin makita ang nagkalain-lain nga nahong sa mga frontliner. Nangin sentro man si Mayor Jerry Treñas sa artwork ni Edimar Paclibar. Iya ginhimuan sang leaf art ang nawong sang alkalde. Bulan sang Setyembre sang ginsuguran ang pagpatuman sang surgical lockdown. Diri na puno sang donasyon ang Haro Gym sa diin gindala ang donasyon sa mga negosyante para sa Uswag Community Kitchen kag Kitchen Patrol. Ang mga donasyon nga pagkaon nagbulig sa syudad agud mapadayon ang paghatag sang pagkaon sa mga residente nga apektado sa mga lockdown. Sa pagsulod sang last quarter sini nga tuig badamo sang good news para sa Iloilo City ang pagkorona sang isa ka Ilongga bilang Miss Universe Philippines 2020 kag amat-amat nga pagbuhi sang sektor sang negosyo.
Bulan sang Oktubre, nagsugod ang pag-harvest sa JPT Ediscape o kon Edible Landscape sa mga barangay. Ini ang konsepto nga ginpangunahan sang alkalde sang tion nga yara pa sa Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Iloilo sa handom nga may estable nga supply sang masustansya nga pagkaon ang komunidad. Ini man ang pampalipas oras sa mga pumuluyo sa barangay samtang yara sa lockdown. Padayon naman ang pag-abot sa mga donasyon kaangay sang personal protective equipment, face mask, alcohol, kag kagamitan nga pagagamiton sa mga quarantine kag testing facility. Siniman nga bulan gintugyan sang DILG ang dugang nga mga contact tracers para mas mapadasig ang pagtapna sang COVID-19. Bisan nagbatsyag ang syudad bangod sang pagpanghangkat dala sang pandemya, nabayluhan ini sang kalipay sang nangin madinalagon ang Ilongga nga si Rabea Mateo bilang Miss Universe Philippines 2020. Ang iya kadalagan ang naghatag sang kalipay kag paglaom sa mga Ilonggo. Nobyembre sang ginbuksan ang Iloilo City Uswag Molecular Laboratory, dako nga bulig sa ginapatigayon nga swab testing. Kaping 400 ka swab specimen ang sarang sini maakomodar kag madasig ang pagpagwa sang resulta sang swab test. Makaligad ang 8 ka bulan, liwat nga ginbuksan sang syudad sang Iloilo matapos makakuha sang pahanugot gikan sa Interagency Task Force on COVID-19 ang pagbalik sang non-contact sports. Bulan sang Nobyembre, ginsuguran sang Iloilo City Sports Division ang sports clinic para sa kabataan nga luyag magtuon sang lawn tennis. Siniman nga bulan nagbaha sang duag pula ang dalanon sang magpauli sa Iloilo ang Ilongga Miss Universe Philippines nga si Rabea Mateo. Iya ginlibot ang mayor nga mga dalanon sang syudad. Suksok ang iya korona, nagbisita man ini sa talatapan sang alkalde. Nabatyagan man ang espiritu sang Paskwa sa ginpasanag sa mga Christmas lights ang mga public plaza. Subong man nagsanag ang mga dalanon sa diin makita ng mga giant Christmas parol nga proyekto sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter. Ini nga mga parol ang himo sang persons deprived of liberty sang BJMP Ungka. Sa katapusan nga bulan sang tuig 2020, yara sa General Community Quarantine ang syudad. Sa handom nga makamat-amat bangon ang mga negosyo, gimpahanugutan ang Esplanade Night Market nga mangin palaagyan agud mabuligan ang small and medium entrepreneurs. Liwat nga nabuhi ang ekonomiya sang syudad, kasubong man ang pagbida sa mga Filipino food delicacies kag international cuisines. Sa aktibidad kaparehos sini, padayon man nga ginapatuman ang health protocols. Para kay Mayor Jerry Treñas, makabig eye-opener ang 2020 para sa health sector. Ang unang importante gid ang health services, no? Especially during this pandemic, I think daw nagwa gid ang importansya sang public health. That is why parehas ni sang hand washing drums nga ginatag sa aton. Katako gid sang mabulig, no? Sang una, daw gina-take na lang for granted, may manginaw kita, maayo man, kung hindi kita kapanginaw, maayo man. But, you know, I think it has become very important nga siguruhon tagid nga health naton all the time. Sa pagtakop sang tuig 2020, wala man diri nagatapos ang mga proyekto sa Iloilo City. Subong pa lang nakalinya na ang mga proyekto para sa unang nga bulan sang 2021. Ako si Jennifer Garcia Hernandez. Kagako naman si Dane Raffles. Ini ang The Executive Review, a Level Up Patrol Year-End Special.